Be informed. Be alert. The information you need to know about COVID-19 vaccine. Right here, right now, on The VAX. Right now, we are on our first year. Wala pa kita study nga may nakatapos ang 1 year. Subong plata ng sugod mo. So, ginamonitor na subong it's being monitored to nga makwan nga after 1 year sige na ko ay dugo sa mga volunteers man to nga tag 30,000 tag 50,000 ka volunteers sang Astra, sang Pfizer, sang Moderna, sang iban pa. Dira na naton makuha kung ara pang IgG kag mga iban nga mga cells nga naga-protect sa aton. So it might take us a little more time pag umabalanta how long the vaccine will protect us. But definitely the vaccine will help.